Napun-an indi lang sang kadalag-an kundi isang paghigugma ang istorya sang duha ka mga Ilonggo nga tumandok sang Oton Iloilo nga nalakip sa topnotchers sang October 2025 licensure examination for fisheries professionals. Iniamo sanday Andre Von Torremiliano Villarin nga rank number 8 kag si Cindy Servano Mandal nga rank number 10 kag lunsay residente sang Kambanbanan Oton. Si Villarin nga ang naggraduar sa Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology. Si Mandal naman sa University of the Philippines sa Visayas. Sanday Villarin kag Mandal ang mag-abyan humalin sang preschool, tubtob high school kag lunsay mga honor students. Ang ila malawig nga pag-abyanay ang nanginapag-on nga pundasyon para sa mas madalom nga kahulugan sang ila relasyon sang sila ang nangin college sweethearts nga ginasuportahan ng isa kag isa. Sa interview sang Bombo Radio kay Villarin kag Mandal, ila ginpahayag nga biskan lain-lain man ang ila eskwelahan, pareho ang ila nga mga handom nga mangin fisheries professionals sa palaabuton. Suno sa ila pinaagi sa paghatag sang inspirasyon sa isa kag isa, nakatapos sila sa ila ginpili nga kurso. Matapos ang graduation, ila gindedikar ang ila kaugalingon sa review sessions, pagbulaw kag indi matakos nga determinasyon bilang magkahagugma. Initanan nagresulta sa ila pagpangibabaw sa fisheries licensure examination kag pagpamatuod nga ang pagpalangga kag handom isa kagamhanan nga kombinasyon. Thank you gid sa tanan-tanan, like you serve gid as my inspiration gid and motivation sa siyempre sa adlaw-adlaw gid. Kag thank you for being understanding partner. You are my everything. Wow. You're the best. Thank you gid sa tanan-tanan. So, sa ako, no, very thankful gid ko sa imo and thank you for giving me the support na I need gid every day, especially during the days nga per mila ko ga breakdown and very negative sa akon nga state. Pero ara ka per me, thank you for proving to everyone that you are worthy gid sa tanan, especially sa pagdo sang imong best in everything na ginahimo mo. Thank you for existing. Nabatian ang magkahagugma kag mga top-notchers nga sanday Andre Von Villarin kag Cindy Servano Mandal.